Action Art kag may aga sa imo mga listeners kag viewers. Salamat, Kid. Sir Noli, bali you are representing sang grupo sa KMU pa o kung sa transport na ni Sir? KMU Undok Piston Action Art. KMU Piston Undok, no amo na nga grupo. Yes. Ano ang latest nga plano ninyo? Is it correct nga today may abogado na kamo nga mabulig para sa pag-file sang kaso against sa taga Bitaw, especially Bitaw head Patrick Lacson? Yes, Action Art no, magadihon kita karon no sang plano kay lagi hindi lang plano kay naka-draft na sang complaint ang aton nga mga abogado, upod man sa abogado ni Sir Philip Burata para sa pag-file no sang it counts kung wala ko magsala it counts nga carnapping against sa kay Patrick Lacson et al. No Okay. sa iya nga mga apprehension officers nga nagdakop dito sa kag nagtowing sa mga minibus ni Mr. Philip Burata Action Art. So, magsiling ka ital, ano ni sila kadamo ang mga i-include ninyo sa paskaan kaso? I think kung hindi ko magsala katro Action Art no, mga 8 ni sila. Mga 8 ni sila base dito sa picture nga na captured naton, nga nakuha naton kag maging ebidensya ini no kay ti base kay interview si Mr. Patrick Lacson ang ambalya violation kuno of traffic violation ini, wala sang business permit kag illegal parking. So pero ang pamangkot Action Art no kay ti kun una-una kun illegal parking nga si Philip Burata lang ang gidakop. Okay. O ikaduha kung business permit nga kinahanglan mo gid siya itowing. O bala apo ikatatlo mo mangkot, ano ang right ni Patrick Lacson o Bitaw nga magtowing siya kay ang kun may ara magid violation si Mr. Philip Burata. So tagaan niya citation and then confiscate the license of their driver. Aha. Parang maiyapan pero ang natabo action no una-una ang base sa video dito pag base sa mga driver wala sila yan nag-violar sa illegal parking giharang sila ya kag clamp na daw ng ila sa lakan di pa panaog ang mga pasahero kag giagaw ang mga yabe nila. Okay. So kag wala man sila gani taga isang citation ticket kung ano ang ilang mga violation base sa giambal ni Mr. Patrick Lacson nga illegal parking kag ining business permit kung may ara man gid ina nga mga violation nya wala ka nagatag sang citation ticket kay amo inang basihan nga nag-illegal sila sa traffic rules. Okay. Pero kay wala gid action at gitawgan to gid sa on the day sa pagpanakop didto na namangkot nga gidakop gid ay Philip Burata nga kinahanglan gid itowing kay si ordinance mo lang ng ilang nga violation tiya nga ambalya. May nag-complain ko no, wala man siya nag-mention sang pangalan, may nag-complain ko no sa iya, nga ang ining salakyan ni Philip Burata nga gina-operate, operated by the name of Suret Corporation, wala ko no sang mga papilis, nakaigo nga papilis, amo ina ang iya gi-kwan. Pero ang pamangkot, nga wala mo nagipatawag si Philip Burata para i-inform kag pamangkoton kung ano ina katuod. Kaya ni-ari ini subong Action Art niya pending kay sa korte mo. Kay gaagaway ni gani si Philip Burata kag ang Suret Corporation through Miss Cora. So amo ina nga kami sa amon na sa Undok Piston. Bisan sino man na hindi man lang kay Philip Burata, bisan sino pa ng operator sa Modern Jeep. Kung ginabayular ng iya kinamatarong, pwede gid kami magbuli. Kay nakita namon dire abuse of authority ang gihimo ni Mr. Patrick Lacson. Pero una dapat pag-imbestiga siya, ikaduha dapat nag-issue gid siya ticket. Okay. Kung ano man gid ang violation ni Mr. Burata through Suret Corporation. Okay. Amo nang amon da ka concern Action Art. So bali subong ang ining mga apprehended kag ginto nga mga bases ara gyapon na siya sa posisyon sa taga Bitaw? Ay pagkabalo namon base sa istoryahan namon ni Mr. Philip Burata gapon. Wala na kuno daw giturn over ni Mr. Patrick Lacson dito sa Suret Corporation. Sa Suret Amo ina Corporation. nagtingala namon nya may single out gid ya. Kay Philip Burata kay kun nambal man niya nga illegal parking ini nga si Philip Burata lang gid ang punta tay lang gid at the name of Suret Corporation. Okay. Ang iya gipang apprehend nya adamo man dag illegal parking so daw ano rito train na dagani lang taon mo ang mga minibus nga nagaparking sa lain-lain nga mga ruta ang iya lang gid ang gi dakop.
Oho. So ining kay Burata ni punta Taytay lang ginitanan ang biyahe nila. Yes, Action Art. Punta tayo ng Kay ang surit ka mo nga mo may San Dionisio. Hmm. Diba? I think mga 3 routes. So, di ako magsalaati, 3 routes ang iyang nga nakuha nga rota based PUBMP modernization program. Okay. So, kumo nga ginbalik, pila may ginbayran si Mr. Burata ni kung o sino nga nagbayad, sino nga turnover naman hambal mo? Yes, turnover niya, wala niya turnover ito kay Mr. Burata. Kasi si Mr. Burata is siya ang nag-operate sining mga minibus na under the Okay. name of Choret Corporation. So, turnover dito yan hindi ko man sure kay ambal pa manigapon ni Philip Burata. Pero, bisa kay Philip Burata, dito turnover yan sa kay Miss Cora ko, no? Ang ining mga 8 kayonit, nga nagidakop ni Patrick Lacson. Okay. So, pasakaan yung kaso within today. Ano ni siya specific ang kaso ng hambal sa abogado, sir? Yes, ang bisang abogado na bis ni Ray Gorgonio, pasakaan gid siya sang akarnaping. Kaya una-una, wala sang consent ang pagdakop sang o pagkuha sa mga salakyan. Kaya ikaduwa, una-una, wala iya gitagaan citation eh. Kung may violation ng gidya si Philip Burata, the name of Choret Corporation, kung ang balya wala business permit, na wala ka nagatag citation, na wala ka nagatag ticket. Ikaduwa, kung may ara sa violation sang illegal parking, na wala ka nagatag ticket. Kay ang rules nga, bago mo siya i-impound o bago mo siya dakpon, may issue ka gid sang ticket para may ara man assurance ang mga tag-iya sang salakyan na ikaw mismo ang nagkuha sina. Sang sining ahensya sang gobyerno ang nag-impound. Pero wala eh. Tag ang namangkot to dito kay ako mismo nagkadto ko dito sa office ang impounding unit para mamangkoto naton bala kung ano gid ang violation ni Philip Burata kay nang siya bulig sa opisina namon. So ang sabat mismo ni Miss Roselyn amo to siya ang head niya sang pangdako pangambalya, hindi kami sir magatag citation kaya amo inyang sugo ni Mr. Patrick Lacson sang amon head na hindi kami magatag ya sang citation. So ato mangkot da Action Art amo na ayan ang protocol sang isa ka bitaw kung dakpon. Hindi ka magatag citation kay may nagsugo lang sa imo. Okay. Oo, kag kung may violation, kag city ordinance ang gamiton mo sa violation, dapat may citation tuod para ma-specify na kung anong violation mo. Correct. Kato lang violation sa tropang art ang ambis sa iambal nga city sticker lang, kag illegal parking, although illegal parking pwede ito. No, kay illegal parking siya, ito manggid muna. Ang problema lang kay sa tuwing mo, nga si Philip Burata lang sa kadamo-damo nga naga-illegal parking dira sa syudad sang Bacolod, private and public transport. Nga siya lang gid ang ituwing mo sa sinangadlaw. Okay. Sa kilid sila sang mga sa imo gituwing, ang damo-damo taga-violate. Subot silingon, single out ini, kagiplanuhan ini, sang abitaw, upod sang kusin o man sa likod sini, giplanuhan si Philip Burata. So, ngamon mo ng punto Action Art, sa kilosang mayuno kag sa undok piston. Dapat hindi maging abusar sa poder ang isa ka opisyal no sang gobyerno. Okay. Kaya dapat ang nagapatuman sang apprehension kag maipsay nga trapiko sa syudad sang Bacolod. Pero siya kaya ang naging himo sang tuga kag nag-implement sang hindi maayo. Kaya ang punto namon niya kinanglan namon padaan action ini sa undok piston. Kay gamiton niya inyang iyang nga poder gali. Pwede man lang gali gamiton ang poder sa isa ka public official. Nga, sige takpalan ta, bisan wala violation, total, ara pa sa poder. Di ba, amo na punto na mo, niya kinangan ang disiplina, ini si Patrick Lacson, niya panawagan kami kay Mayor Albi Benitez. Ay, may ara na siya, kung nadumduman nyo to, siya man mismo nag-order sa mga bitaw. Nga may kuta? Tagaan niya mismo ang mga bitaw, nga may ara sang kuta para sa pangpadakop. Okay. Sa mga, di ba, ikaduan dyan na nigihimo. Hindi naman pangpadakop nga wala sa nagatag citation. Wala kami problema niya, wala kami the question sa iya namang dakop siya. Kaya iyan niya trabaho. Kung may violation, wala ang problema lang din namon na wala siya nagatag citation. Kag naagid niya impound. Amo na mga problema. So, problema ni San Pio. Problema, gini kay tinautod ang signal niya, sir. Balikan ko lang siya kadali antes ko magbalik sa imo da Sir Elray.
Kay lantawon ta niya, kay subungad daw ang ma-file kaso. So, rin ginautod ang imong linya, sir, Sir Noli? Yes, amo ni problema action at no sa POBNP modernization program. Kay ang implementation hindi gid wala gid matun-an. Okay. So may ari ni gani sa mga pending case ni Sir Philip Burata sa Congress. Base the annex hearing makadto man sa Senate para matutukan ining problema nila ni Ms. Cora kag ni Philip Burata sang ilang nga dispute regarding sa POBNP modernization program. So ang patanggi mo yan ni Patrick Lacson kay status quo ini. Di pamangkot yan ay si Philip Burata kung ano ini katawad ang mga report. Okay. Di ba? Ay kadua, nagtawag kita mismo sa regional director sa LTF Arbitro Richard Osminya, ang Region 6 LTFRB. Pamangkot kita kung may right bala to impound si Patrick Lacson sang mga unit nga madakpan based sa city ordinance. Samba niya wala di siya right. Ya kami gani, wala gani kami right mang impound ka. Mangdakop pwede kami kapangdakop, makatag kami sa TIS, makatag kami TOP, pero hindi kami pwede ka-impound. Okay. Kaya pwede lang maka-impound sa salakyan, only LTO lang. Okay. Anyway, sundo na mo niya, kag kundi nga branch karon na basi ma-update po kami para maka-cover man itong masunod na mo. Salamat kid Sir Noli for the time. Yes, salamat action at mga 11, matawag lang ko action at mga 11 siguro karon. Okay. Kay mga 10 AM makadto kami sa opisina sang ilang mga lawyers. Okay. And then mga 11 makadto kami suportahan ini no sa mga drivers kag organisasyon sang kinitpo kag sang undok piston para suportahan kay ang punto namon dire dapat disiplina si Patrick Lacson kay basi gamiton niya ini nga poder kay nalipat sa abiya asyenda ang iya ginatindugan subong ara ka sa gobyerno, hindi ka asinda. So, matamang salamat, Action Hat, kag mabuhay ang inyong programa. Salamat, kid. Good morning. Action Hat! Nasamunta na yan, kay ti ma-file kaso, depende ini sa korte ang pag-decide kung paano nila aktuhan ini ang reklamo mga ka-aksyon. Agbalik ta karon tingwan ta masugilanon si Sir